Buongiorno a tutte o maayong adlaw sa inyo tanan. Gikan sa Roma, yari naman kita karon sa matahom nga syudad sang Florence, Italy. Kabalo-bala kamo nga ang Florence, Italy nangin kilala kag tanyag bilang cradle of the Renaissance movement. Kag ining Florence, Italy gintukod sadtong 59 BC pa bilang isa ka Roman military colony sa sininga lugar sa may region sang Tuscany sa tunga sang Italy. Kag sadtong mga 400 hasta 800 AD sang nahulog na ang Roman Empire. Ini nagsuffer sang madamo nga kabudlayon kapigaduhon kag ginsakop sang mga among others Lombards o mga Germanic tribes. Pero sadtong mga 11th century AD, nagsugod na sa pag-uswag ining Florence, Italy. Nangintanyag para sa iya nga produkto nga wool, kag banking, kag iban pa nga mga trade and commerce. Paagi sa iya nga suba nga mayor nga ginatawag nga Arnold River. Kag sadtong mga Renaissance period o ang pagtugna sang pag-untat sang medieval period kag nagsulod na ang mga bag-o nga mga ideas, modern times, kag nangintanyag ang Florence sa patag sang arts, science, philosophy, literature, kag new ideas. Kag diri man nagikan ang mga tanyag nga mga artist nga mga genius sang Italy, especially sang Florence, Italy, nga amo kinday Michelangelo, Donatello, Dante, Leonardo da Vinci, kag madamo pa. Sang mga tuig, sang mga 1865, ini ang Florence nangin kapital nga syudad sang Italy hantud sadtong 1871. Pero kabalo-bala kamo nga sa likod naton amo ang matahom nga ginatawag nga Santa Maria del Fiore o Florence Cathedral. Kag ini nga katedral gintapos o ginconstruct sa sulod sang 140 ka tuig. Sumugod sa itong mga 1296 pa nga gindisenyo ni Arnolfo di Cambio nga architect kag isa ka goldsmith diri man sa Florence. Pero ang matahom nga dome nga pula gindisenyo naman ni Filippi Brunelleschi nga isa man katanyag nga taga Florence. Kag sadto nga mga tinion daw sa hindi gid mapatihan kung paano itukod ang isa ka dome nga wala sa mga structure nga naga-support sina. Pero si Brunelleschi iya gindisenyo nga ang mga bricks maga-interlock kag naghimo sang device nga para magpasaka sa mga materials pababaw. Kag sa tion nga ini siya nahuman sang 1426 after the 140th year sang construction niya, ini siya ang isa sa pinakamadako nga dome nga nangintanyag sa bugos nga kalibutan kag nangin inspirasyon sang madamo nga mga simbahan nga may mga dome hindi lamang sa Europe kundi sa bilog man nga kalibutan. Abril 25, 1436, sang ini nga simbahan gindedikar kag ginbless ni Pope Eugene IV. Kag sa karon ini nagapadayon nga bilang isa sa pinakatanyag kag pinakabugal sang mga taga Florence nga nagapakita sang kung ano sila kamanggaran, kung ano sila ka culturally rich, kag kung ano sila katanyag nga mga tao when it comes to architecture kag arts diri sa Italy. So ang ining Florence nangintanyag bilang isa ka gintunaan sang ginatawag nga Renaissance period or Renaissance movement or Renaissance era. Kag karon nagapadayon ang iya pagkatanyag sa pagpakita sa bugos nga kalibutan nga kun ang tawo gamito niya ang iya matudtuod nga talento, mas madamo kag mas manami ang iya malabot sa sini nga kalibutan. Para sa ihibalo sa mga Victoriasanon, ako si Konsehal Dino Acuña, ang paryente sang masa.